Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, ipadangat sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB sang Bacolod LGU ang problema sa pila ka mga modernized jeepney operators sa Bacolod. Ini kasunod sang posible nga pagbutong sang bangko sang ila sini nga mga unit. Makigsapol si Bacolod City Councilor Dindo Ramos, pamuno sang Committee on Transportation and Traffic, kay Land Transportation Franchising and Regulatory Board o Franchising Regulatory Board Attorney Vigor Mendoza II. Buwas nga adlaw agud talakayo ng foreclosure sa pila ka mga modernized nga mga jeepney cooperatives sa Bacolod. Ini matapos nga 8 sa napulo ka mga kooperatiba sa syudad ang nagapangatubang sang foreclosure gikan sa bangko bangod wala sila makabayad sa ilang monthly amortization. Ginsiling ni Ramos kung madula gid man ang masobra sa 300 ka mga modernized jeepney units, posible nga paghahatagan na lang anay sa provisional authority ang iban nga mga traditional jeepneys agud ini o kung hindi pagkulangon ang mga nagabiyahe sa dalan. Base sa record sa Bacolod Alliance of Commuters, Operators and Drivers o Bacod Manibela, may 400 ka mga traditional jeepney sa syudad ang wala ginhatagan sa provisional authority. Giklaro man sa konsihal nga antes hatagan sa provisional authority ang isa ka traditional nga jeepney, kinahanglan anay nga nakaayo ini kag roadworthy. Gisiling naman ni Bacolod City Mayor Greg Gasataya nga mangin dako nga epekto sa mga commuters ang pagdula sang 300 units sa modernized jeep. Panawagan niya sa mga kooperatiba nga mangita sa solusyon agud maseto lang ilang mga balayran sa bangko. Any reduction in terms of numbers, naturalmente maka-epekto gid. But ang pinaka-importante gid siguro at this point in time ang pag-up man sang plan kung pwede may mo, especially with LTFRB if needed for an additional or kung paano masulbat. Kasi kabalo kita ng isa sa mga challenges kasi ang iba gani there are over number of units na nagabiyahe sa isang lugar. So i-streamlining probably para nga ma-address kundi ang may gap in terms of number of units. Amo nang ina-require ako na naman sila mga before gan sila provisional authority dapat rehabilitated na sa lakyan ng roadworthy. In the meantime, wala kita may mo big sample kaladaman sang aton pamuluyo kag ang mga commuters gusto may modernized jeepney, but kung hindi na siya enough to cater to the needs ng aton mga commuters, wala kita choice kundi i-allow ang aton mga traditional, but we have to make it legal, no?